Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:03. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon BBB, Aksyon Balita, Banat Bulig, magapalayag na sa sining adlaw sang Webes. Ikatapusan nga adlaw sa bulan sa Abril. Abi ko kung may salyada pa. Gali kay katapusan ng adlaw sa bulan sa Abril. Abril 30 na, subong mga kaaksyon. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Buwas, Mayo na. Siling sa iban, Mayo man madayon, Mayo man hindi. Pero mas Mayo gid nga madayon, no? Mayo na buwas.
Subong Abril 30 ta mga kaaksyon katapusan nga adlaw sa bulan sang Abril tuig 2020. Kamusta nga aton sining nga mga kaaksyon sa sining mga inoras? Kabayunta nga yara lang kamo sa mayong kaimtangan. Kag amuning masubo-subo gawa kay extended ang enhanced community quarantine o kung i-secure diri sa syudad sang Bacolod, while sa probinsya naka-GCQ effective buwas nga adlaw. Ti kung GCQ General Community Quarantine may pila ka biyahe na ang basis naton diri sa probinsya ang Vallecar Transit. Ibaloon tabi karon kay daw May 4 ang pagbalik sang biyahe sa mga salakyan. Ilabi na sa provincial buses naton ang Ceres bus liner. Pero still nagapadayon ang meeting sang Vallecar Transit mga kaaksyon base pamalang karon si Miss Jade Sivalios sa magkalambada sang information diri about sa Vallecar Transit nga biyahe mga kaaksyon. Kaya importante ni manti Lunes na Lunes May 4 ang problema diri kung hindi makasulod ang Vallecar Transit diri sa Bacolod kay ti naka-ECQ pa kita iya sa Bacolod. Ti ko nang GCQ kag kun pabiyahion sang provincial government ang mga provincial buses o ang provincial bus naton ang Vallecar Transit hasta lang sa Talisay kun halin ka sa San Carlos padulong diri sa Bacolod hasta ka lang Talisay kay naka enhanced community quarantine pag kita diri sa Bacolod. Ang halin naman sa South hasta lang sa Sumag kag ang halin sa Central Negros hasta lang gihapon sa Sumag, no? Ay kabudlay nga sitwasyon ini kundi tani hasta ti ilang taon tani karon mga kaaksyon kay mayara pa pag sinapol nga himuon ang aton sini nga provincial officials angot sini mga kaaksyon, no? Sige, pagkarunan ta na mga kaaksyon ng mga developments sini upod ang mga reports ang aton sini nga mga action reporters on board na sa aton sini nga pagpangalagad. Karon dugay-dugay hibaloon ta ang sitwasyon man sa palibot sang syudad. Still, hasta na lang kuno subong adlaw ang tagtagan na isang social amelioration. Sambot kun matigayon ini sang pila ka mga barangays, pero kadamo pa sa mga barangays nga halos way pagani magtuwang tagtaganay mo sang sap mga kaaksyon, no? Ibaloon ta na karon kay ang panukoy daw subong man nga adlaw magasugod din sila pila ka bilog ang benepisyaryo sang sap nila dira. Amuning hibaloon ta upod sa reports karon dugay-dugay ni Aksyon Alvin Graba. Kamusta nga to sining nga mga kaaksyon via Facebook Live nagatutok na sa aton sining nga Facebook Live padala lang sang mensahe kay tinguan ta na karon nga mabasa mga kaaksyon ang inyo sining nga ginpadala nga mga mensahe pagi sa Facebook Live kag sa aton sining nga www.aksyonoradiobacolod.com.ph. Aradra mga balita nga nagluluntad sa sulod sang 24 oras tubtob sining mga inoras ara lang dira naka paskil sa aton sining nga Facebook Live kag sa aton sining nga website ang www.aksyonoradiobacolod.com.ph. Sige, kamusta nga aton sining nga mga officers and men sang Operation Tulong Task Group o ay pagitabiyahe sa mga taxi drivers naton, sa mga tricycle kag sikad, steady pulse. Pero ang pamangkot sang kalabanan ang unod sang bulugasan kaya paihan sa sulod sang 15 Dias. Okay lang ning nakabato niya sang 6,000 kay may paliwansahan. Pero ang way makabaton, paano ini? Ang mga Class C, Class D, Class B naton nga mga kaaksyon sa pagpangabuhi, kamusta ka mo? Wow, kabudlay kun kaysa sang sitwasyon, no? Plus ang aton sining probinsya kag syudad dapat ang uwan ni mga kaaksyon ang nagpatigayon sang
pag-house sa aton sining mga seafarers mo, mga seaman tablang nga nagalabot diri sa palibot sang syudad sa Bacolod. Daw ka bakante pa man to ka mambukal do pila man lang to kabilog tao tong ginpamtang tong iban to naggulwa naman to kay tapos na sila sang quarantine nilang 14 días nga didto gid sa Banwa sang Ibi Magalona nasiplatan tatong area sus Mariones Igarapon Santissima Patawara sila nga klase ka lugar hindi ka manglapsi sa kaginot kainit manglapsi ka gid ayo imbis nga wala ka balatian madugang balatian mo sus Mariones Igarapon Santissima nga klase kapag pangabuhi ni no? Dapat ang uwan ni nagpaibalo sa probinsya o kung syudad nga may maabot ka mo diriho nga mga seafarers, mga seaman may maabot ka mo ni din tani ipang house kadamo sa mga isa gani nga gina-advise so sang migo kung atubang sang Bacolod ano ni Gaisano City dira nga hotel blang away naga-functions away ginama negosyar sa aton sining nga syudad no kag ti ang probinsya ta mambuka lang may pilaman ka mga lugar driguro sa probinsya nga pwede dalan sa sining nagalalabutan nga mga OFWs mga seafarers ta kag iban pa nga nagalabot diri sa palibot sang syudad nga subject sang 14-day quarantine kay kun amo man lang ning butangan si ilan instead nga way ka di balatian matulukal ning balatian mo niya sa prangkang istoryang Banwa sang Ibi Magalona ang Yolanda Housing Project nga may gamay lang sa ay sus Mariones Igarapon hindi man tagahikay sina pero lantawa bala amo ning kainiton amo ni ang kaginuton amo nang sitwasyon dira sus Mariones Igarapon nga wala man ni mapreparahan nga daan sang Marso pa ni Marso 30 pa kita nag-effect sa aton sring sitwasyon sa bangod sang COVID-19 nga way ni mapreparahan daw pamatyagan nila yan pag-abot niya sa mga tao yan bisan ibutang nila sa tangkal okay na sila yan mayo lang kamo ya kay okay lang kamo pero ang mga tao ni nga nagapangabudlay sagwa sang pungsod nga inugpauli na kuntani sila puluyan hatagan pa ninyo sang problema ba nanuman nga sitwasyon abi uwa di nang uwa subong basi nakalbo na o basi nagpaimunong na sa banga kaya wala katingog ang uwa diri sa Bacolod nga dapat silang mag-coordinate halin sa Manila ang uwa Manila makontak sa uwa sang Bacolod o Negros Occidental i-facilitate ni ang mga tao nga mag-aabot dira sa inyo sa amuning adlaw mo lang natani ka simple plus ang bulig sang lokal nga gobyerno sa Bacolod kag Negros Occidental nga ma-provide sang salakyan sa mga mag-abot diri sa ato na mo lang natani ka simple kalingting probinsya ipaslak man lang to nila sa Ibi Magalona nga Yolanda Housing abi kamuto abi paslak ko mayo man sa inyo abi kamuto abi ibutang ta kung maayo man sa inyo way man sining nagapili kita sa ilistaran sining mga seafarers ni o kung mga tao nga halin sa iban nga lugar nga mag-abot diri nga subject sa 14-day quarantine way taga-pili sila kung diin ibutang na basta importante nga maayo lang kung tani pero lang tawabla Yolanda Housing Project dito sa Banwa sang Ibi Magalona butangan sila nga wala pa to magklahuman-human pa to gali sus Mariones ang likod sa to perti pa ka damo sang hilamon way gid ya mapreparahan sang gobyerno tani o kung sang uwa sus Mariones Igarapon daw kanami ipangakig galing kay hindi ko gusto magpangakig subong mo kay ti wala pa makaresume ang biyahe sang series mo amo pagiding dulugangan sa Monday mano si Sir El Rene malangoy kung wala biyahe ang Vallecar Transit kay kung may biyahe sir hinigaran ka lang halin San Enrique ka lang kunding kahalin pagkadto diri sa Bacolod hasta ka lang sa Sumag lakton mo ang Sumag to station amakin mo na nga pinitensya no do hindi magkala ay ho pero ginaidiyahan na kung ano ang mahimo sina mga kaaksyon
sang probinsya sang Negros Occidental. Hibaloon talang nakarundugang diri sa pagpangalagad sang aksyon BBB, no? Sige, daligid lang mga ka-aksyon kay tirahon taning mga balita na sa aton sining nga mga action reporters. Tubtub nga ang iban sini nagahilay-hilay na kay nakatilaw na pa niyaga mo, nakarutimo-timo na. Paghilay-hilay anay kag mamati diri sa aksyon BBB sa aton sining nga balita, no? Ang iban nga wala pa ka timo-timo sang planyagahong relaxan na no? Basi pa man lang dugay-dugay may maabot Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa kinanta na ko ang inyo ka-aksyon sa kahanginan aksyon, Rex Cantong. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial manginkopod ta si Aksyon Marlon Hinovia. IETF National ginpangabay ng aprubahan ang Mercy Flight para sa mga Negrense nga stranded sa Negrense stranded passengers. Ginpangabay naman nila, ipabakintol naman nila sa probinsya pag-abot di sa mga Negrosanon, ibutang naman nila sa dol, magulang lang sa tangkal, amunang prangkang istorya. Sa Bacolod City Government Center naman gabalita ni Aksyon Artay Hopon. IETF Chairman Vice Mayor Elcid Familiaran ginapaabot ang pagpagwa sang alkalde sang panibagong executive order angot sa ECQ extension. 23,000 ka mga individual sa Bacolod nga wala pa makabaton sang saptinguhaan nga matapos sang DSSD karon nga adlaw. Ambot ko matapos ni kay sa Villamonte kay napaglabay tang glinutok pa. Masobra 30 ka mga benepisyaryo sang SAP naguli sang ila na baton nga kwarta. Kay mga membros la sang 4-piece mo. Kaya makin mo na. Samtang sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, basag kotse nga dadakpan sang barangay Tanod nga nagpangawat kinpasakana sang kaso karon nga adlaw sang Police Station 9. Samtang sa Nukpo naman nga balita, igabalita ni Aksyon Brian Morden, si Palay PNP wala pa sang person of interest sa pagpatay sang isa ka mangunguma. Kag Philippine Army padayon nga preparado matapos ginbasura ni Presidente Duterte ang peace talks. Balita sa Patrol Live sa Barangay Panukoy. Lantawon tani karon dugay-dugay ang tagtaganay sang social amelioration. Sa area sang Barangay Panukoy sa SAP distribution karon dugay-dugay ang aton sining nga patrol. Samtang sa balita nasyonal, balita ni Aksyon Eden Abuso, ini may kangtanan sa 8.8 milyones ka mga pamilya nagbaton sang cash assistance sa idalom sang SAP. Kag senior citizens nga nagatrabaho pwede na makagwa sa ilang apuluyan sa mga lugar nga ginpaidalom sa General Community Quarantine. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time alas 11:20 na nga oras 11:20 na mga kaaksyon. Sige, amo tong mga balita kagiban pa mga reports karon dugay-dugay hibalon ta. Sa aton sining nga mga action reporters mahinang kalaban amat-amaton ta lang, no?
Sige, daligid lang, standby mga kaaksyon, mga tagtanay pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa mga detalye na sa mga ginpang headlines naton nga mga balita, inyo na mabatian sa diligid lamang madugay. Magabalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balitang ito ay hatid sa... Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulong kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo.
balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:27 ng aton oras, 11:27. Sige, lambadahon ta ng mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters, but ugalion ta pagtumar sang DTX 500 capsule. Kay ang DTX 500 capsule ang may 3 ka anti-diabetic properties sa muna siyang charantin nga panubos ang glucose, visin nga control sang imo blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay ng epekto sang insulin. That is why ginarekomendar ta sa inyo mag DTX 500 capsule na kamo adlaw-adlaw. Mabakali na sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Hindi na tamaguyang pa sang tiyempo, lambadahon tagilayo ng mga balita nasyonal ho, may yara 8.8 milyones o kung milyon ka pamilya nagbaton sang cash assistance sa idalom sang SAP. Subong pa lang niya, huwag pa na pangkabilugan nga nakabaton sang SAP kay sige pa ganing iban nga mga kabaranggayan. Dari mo, kag senior citizens nga nagatrabaho, pwede na magkagwa sa ilang apuluyan. Yehey! Sa mga lugar lang ang ginpaidalom sa General Community Quarantine. Kag update sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan kag bugos nga pungso. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radyo News Center Report. Aksyon Radyo News Center Report. Yari ang countdown sining mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod kay Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden, mayungod to. Action Rex nagadangat na sa masobra 8.8 milyon kapamilya ang nakabaton sang ayuda sa idaluman sang Social Amelioration Program nga amugid ang trending kag ikaduha subong ginaistoryahan diri sa Pilipinas. Ti sunod sa Department of Social Welfare and Development, 48.7% pa lang ini Action Rex sa target nga 18 milyon kapamilya. Ti sa nasambit nga datos, masobra 3.7 milyon ka ang pantawid pamilya beneficiaries, samtang masobra 5 ka milyon naman ang gin-target nga mga vulnerable sector. Mayara naman sang masobra 40,400 ka PUV drivers ang nagbaton man sang bulig pinansyal. Sa karon, 46 bilyones pesos na ang pondo nga na-disburse man sang gobyerno. Kag naibalaan subong adlaw Abril 30 ginalauman Action Rex o kung ginapaabot nga ti mapanghatag na para sa bulan sang Abril sa mga benepisyaryo ang ilang tag 6,000 tubtob 8,000 ka pesos. Nakuha mo na to? Wala, ikugani na dahil. Basi miyara, para sa aton, wala to lahat lang taan. Oo, gani man. Gali kay ining sap balado, gakasap-sap ko kung kisa magpaminsa Action Eden mo sa prangkang istorya.
sa alihis to ho, may kilala gid sang tao nga may kabataan sila, mag-live-in partner, nakabaton niya sang duwagid sila. Duwagid sila. Ang magmutag 6,000, 12,000 ang Ito si batonon. Bill Ila, Sus grabe. Mario, scope na na sila sa isa kabalay. Nante. Di na ano, Ti kung wala to na hibalaan action Rex, ti dasunggulan to si nakabaton Bill. na sila, gyapon niya. Nakabaton sila. Grabe, bugas-bugas. Bugas-bugas na gidya. Iti daw, hindi naman blind sakto ni kung kaisa. Galing ti, ang nagapanglista ni, ambot lang kung hungod sa buot ng ilista, gidman sila, pero ti hambal sang gobyerno, DSWD, ang magpanguna sining kampanya, BHW, barangay health workers, barangay, ano pa nadang magtawag, basta barangay, pero hindi yung mga barangay officials. Pero ang nagaladay gyapon, mga barangay barangay volunteers, Oo. barangay employers, Oo. employees, mga ay ambot lang daw hindi ko kinsindi. Galing iti kon palaligban mo ning sapne, masap-sap gid ni tanan ng gwata sini. Bagak naman ang iban. Pero mo na gani action Rex, nadamo, di mga reklamo, nagapa lambot sa ato halos sa adlaw punong inbox sa action radio grabe. kolon. Sus. Hindi mo na may chindihan kay may ara pagani no nga palambot sa ato action Rex gambal nga ginabalan sa kuno nga ilista ta ka basta pag abot sang imo kwarta ako ng 1,000. May ara ka di 2,000 yan? 4,000 Grabe mo? Tiyamak mo ti pila to bikabilog in lista niya. Tiyama ako. Tiyan mo nang iya nga ginan siya. Ti Tiyan iba na action Rex mapasugot na lang mo. uwi daw sa ano Kaya ti, bla? size bill, iba na 1,000, may 5,000 ko. Sige, imo na lang ng 1,000. Basta sigurado nga may 5,000 ko. Subong palang aksyon eh. Din ka prepara naman si Contrans sang SAP naman, no? Releasing naman. Puira lang sa mga maayo, ha? Nga, inang qualified gidyab lang nga nagbaton sang Correct. SAP. Pero ang ibandera, ay, na man nga sitwasyon do hindi ko yakinsindi ni sang tagtagan. Ay, lihog man ta ro plansahaman na mayo, bi nga panghatag, bi. Kay daw kabudlay gid kadamo sang mga tao nga mas nagakinanglan pa aksyon din mo. Correct. Ano Nga pa kami tagan din? bla. Bisan kita di. At tanan apektado. Wala. Wala pili. na lang. Oh, galing kay ti subong nga tiyempo bla. Way isang ati kung mayro kwarta gid man sa sulod sang isa ka bulan, 2 ka bulan di pa na maubos mo. Ina ko may parehas kay Action Elmar, Action Elren, di pa na maubos yan, bisan 2 ka bulan gagastungan na, bisan tag 2,000 pa nang adlaw isa na iya. Di na Correct. maubos ang kwarta nila. Basta sa pagkaon lang yung ginagawa. Basta sa pagkaon lang, ang aton lang 3 punto, dapat ihatag sa nagakubos nga nagakinanglan, inang SAP bala. Dapat ang aton sini nga mga barangay official sa prangkang istorya kamo naggidman nagapasimuno sini. Ano walang DSWD man? Abi prangkang istorya din ang taga DSWD sa barangay gakadto na sila kun release na sang pundo. Correct. Dira na sila action Rex mo. Actually, amo na nga, although nga ti ang Nabla ko katuntuhan sa isa ka tao, lipdan pang isa ka tao, ti do hindi naman na insakto black din do hindi naman insakto, no? correct. Pasensya gid. Ang puso. Pasensya gid kay do samtang nagadugay mak mo may 15 pa rin yung tas May pagit action Rex, amo naman yung lataya ang hatagay naman sa May. Galing kay ang ila na ginatagan, amo na nang may ngalan na sila, mo nang i-release nila sang second trans. Galing kay ti ba si Ara gyapon naman reklamo nga grabe makabaton siya gyapon nga ginreklamo na ni sa namon sa nagligad to Ara amo sa na ang gyapon. problema na ti hambal nila ang waay i-save lang nilang records ni kailan taon nila kung bala makabaton ti hindi na naya pagpaligban ang nakabaton sina sa first trans amo managyapon ang sa second trans pa asahon ta pang tawo pang prangkahan na lang blang tawo blang why kay mo madala di kay hindi kay mo lapit sa luwag amo na lang na. Correct. Tapos na bla? Kay makabati pa sila istorya kung hambalon ka nga sige balikan ka lang da or kung takon ka lang. Ang ending gali wala. Wala, mapabot ka lang sa ato wala. naman kakadto. Ginambalan kami nila, ma'am, sir, nga kadtoon kami nila, makabaton kami gali kay wala. Ting akon nga gina-advise gani sa magtawag sa akon, magpa-mensahe, ko rekta na lang kamo sa DSWD, file kamo sang complaints to ho. Amo Kay gina. kung dire, ti asta sa prangkang istorya, asta man lang kami sa wakal mo. Ti kung ipalabot namon silang kwan way gasalabat nga daan. Din mo sila dakpon. Maubos lang ning ang COVID-19 or ang adlaw sa kung may kung mahusgana. Pero kung irekta ninyo ang complaint ninyo sa concern nga gobyerno,
mas manami gid, no? Correct. Pero Amo ti gina- pila to 8.8 Otso, milyon na, ka pamilya, damo na, no? Di ba si tunga dira ang iba nga hindi bala qualified bala action rex. Tito, Piliun taman tani sa mga nagapanglista sini kung barangay workers or DSWD man lang mismong pang kuha sa mga beneficiaryo, pang piliun taman ang lubos gid nga nagakinanglan ho. correct. Iban nga ni action rex naghambal no nga tani wala na lang ng listahan ay kag tanan ang 6 mil hindi lang na bala. Tanan nga balay nga malabyan tag 2 mil ang tag tanan 2,000 amo na lang para na, ara wala na lang total may si Contransman, way man lista. Oo, correct. Wala pa sa Sobra pa gani guro mo ang budget sang gobyerno. Tago ni panagtag kada balay, tag 1.5 or tag 2,000 na. Talalapod guro tanan na action din mo galing kiti subong nga makmukudlag ko 6 mil nga 6 mil na amo na action rex ang isa subong kay dako daan. Oo. Duwa pa daan ka bulan ti maka 12 mil sila. That's why ang iban may gara gid may gaabusar gid bala. May abusado gid yang Tara, may ara nga isa lang ka wala sila nahuya nga maglista sila Oo. isa ka Pero ginadayaw ko apelyido. ning nagbalalik sang correct. SAP niyo kay daw pila ni sila kabilog 20 pila ni silang nagbalalik ni 30. Nagbalalik sila sang ginbato nila kay Amo na, very nakabati good. sila istorya mo. Sa prangkang istorya kabati na sila istorya nga pagkatapos ni ang 6 mil ninyo, sobra pa nang mabalik sa inyo lang tawan nyo. Kay kaltaso na Correct. kag utdo ng mga beneficiaryo ninyo sa gobyerno. For peace ka, nagbaton ka 6 mil, bugto ginang hurangos mo. Amo gina mas dako ang konsekwensya Oo. kung hindi sila maging honest. Oh, ini subong pawala pa ning gobyerno lang tawag la pagkatapos kay sumahay na sila. Oh, tidirita gini mo Kinagual bala. na. Kaya ang iban may ga testing pa yung action rex mo kay para bala testingan ta abi kung makalusot, kung makalusot then good. Pero ang iban kung makonsensya sila gamay ti ibalik nila. Pero ti ko hindi gani pariban buhok. Pariban sang buhok, pawala lang, pasupot-supot lang, tubtub magkabato naman sang second trans ka mga animalis gidya no. Pero Way mga huya klase ka mga tao ni. Abi ang nagbalaton da nga may mga 4-piece, may ano pa na ganina? 4-piece. May mga pensioners. Oo. Ihatag nyo na sa wala, be. Amo lang na, kwarta man lang na mo. Kung mayara kapag ginagasto, dabi hatag sa wala, sang ginabakal da sang pagkaon, kay kadamo sang tao nagakinanglan pa sina. Correct. Ang imo sudan na iti okay lang prito ka manok kasi kay gusto ko ara sa email bra kay mas steak siya. Muna. Tiya mo rin di ang buhaw. Antos lang tani anay aksyon. Uga lang tadanay. Uga lang anay, tubtub nga magkalampuwas tani sa hindi magklamo nga sitwasyon isang COVID-19 ho. Lapit na lang action rex. Lapit na lang, May 15 50. dias pa. Ang baga isang iban, ECQ Season 3 ko. No, grabe, no? Amak mo may 15 patadiya sa Bakulod. Pero amo na nga, balaman sang iban, duga patas-patas man action rex, ang iban aprobado sila. Ang iban hindi gidya, Hindi syempre, gidya kay pabor. no work, no pay sila mo. No work, no pay. Kung no work, no pay ka, way kagid matunon mi 5, alin pa sa nagligad nga bulan, aksyon na din. Correct. Okay lang na yung nagabaton sang swelde, pero kabudlay gyapon no, amakon mo ni ka sa Bakulod 30 days at 15 days pa nga hulaton ta. Okay gina kung madala lang sa kumod, pero ting ragog sang tiyan, di na madala yang libion sang bata mo da nga ginakulang da, o kung gakinanglan sang amuni nga pagkaon, way kayatag, sus Mario. Agati ang pakabay sa iban action rex, balahan bali lang, sige na lang kung di ka pang utang, timayo lang na kung ang ginautangan mo to. Kung may ulutangon ka pa, kung way na to abe, kung way na sa inog pangumpraman. Hindi man mabusog sa tulukay. No? Oh. May social distancing daan. Isa pa na. Kabudlay gidya sang sitwasyon, no? Pero anyways, ang barangay na lang ni liwat. Balik naman sa mga barangay officials action rex. Ngati, sila man ang isa sa makahatag ayuda, mga relief goods, bugas, dilata, sa mga constituents nila. Pero kung ano na lang bala, kung maghatag sila, hatag man sang do. Ang ibang reklamo, action rex mo kay kabaho kong sumbugas, okay lang na. Galing kayong problema naman, sa hinatagay, duwa ka kilo mo. Kag duwa ka man ka dilata, isa ka pila miswa. da, kung duwa o kung 5 da ka dilatas da, tapos isa ka miswa mo man lang na masarangan, ibang gani, bugas lang, duwa lang ka kilo mo.
Ti ano mo nang 2 ka kilo man, kan mo na subong ang pamapanyapo mo din ka na mamakwa. Amo na pinakamasakit gid. May lang may mapautang lang sa imo abi. Parehas lang sa imo abi kay ti okay man lang ya kung Ikaw yun lang tayo sang aga og tugab ang sardinas. Oo. Butangan mo da lain-lain na nga sang kapti, okay lang na. Okay lang na may uga ka na nga pares o kung may True. uga ka dason nga adlaw, okay lang na ya. Okay lang Kita na. mo tong ginkwanto sang kilala ko nga kwan. Oh, kada aga. Uga lang uga. Tapos Wala after problema. COVID, batsagon mo lang dangi mo. Batsago lang na yung palabuton. Ang subong niya mong importante. Importante Ang palabuton yung niya busog. may ilang danay. Oo, Mabilis correct. makuha na yung dason niya. Ang palabuton bla. Oo. Ay, kabudlay. Ang ginakulbaan galing sa iba na Action Rex, kay tungod nga gadugang ang kapigaduhon bala. Basi wala madamo, duging bala ang kinawatay naman. Ang bisan tupad balay na kabalo na gid nga puro kamuda pigado, kawatan mo pa. Tiyan mo nang bulubudlay, dira kay ti ang hambal nila. Do save yourself kun Action Rex mo ti. Gani. Sino man makagwanta sang pamilya da makita garaguok ang tiyan nagahilibion sang kagutom. Ining extension dapat ang mga ka-action ta ginaayo tagid, no? Ibutang tagid sa insakto. Hindi ta padala sa kung ano dang ginabatsyag ta mangita ta tubtub nga malabutan nato niya. Kay ti amo na gid maning pagpanghangkat sa kabuhi ta mo sa prangkang istorya pagpanghangkat ni sa kabuhi ta Correct. tinga pagtilaw ni Action Eden mo. History. History niya. Amak mo March 30 ta nag-start. Hasta subong hasta May 15 pa. After Grabe, May 15 Action Rex wala pang balbalaan Wala pa kung ano na dayon. kung ano pagid na. Oo, that's why mo nang hambal sang iban nga pati lang dayon kay para hindi na maglaptang virus para maguntat ang virus kay wala nagagiyong tawo mabalik na kita sa Lain mo, normal. nagagiho, way na sa ginaka. Hindi man. Wala gagawin, pero gaginhawa lang yapon. Ang na importante. Pero di kay Action Rex, paidalom naman niya ang probinsya sang Negros Occidental bala sa GCQ. Ang iba ng Action Rex mo nagalibog balang ulo. Kahit sa GCQ daan, ginapanugutan niya like magbiyahe ang mga tricycle kag tricycle. Pero limited lang ang makasakay. Ang iban bala, timhambal sila nga. Pero ti okay naman lang na, basta importante nga may sakyan. Oo. Kahit papano. Pero ang iba ng Action Rex mo, amon hambal sa iban, bala ting Bacolod City, sa idalo man gyapon sang Negros Occidental. Pero ti Lone District ang Bacolod, so ti lain nga gyapon ang guidelines, so kung executive order nga ipagwa man sang aton nga mayor, kaya iban bala, base sa buwas bala, magbiyahe naman ang mga tricycle, kag tricycle nga iban, kag do hindi naman mag-insindihan nga, hambal to sa Action Radio. Ini nga ugada, ning extension sa ICQ dre sa Bacolod, bisan ara pataganing sa ICQ ganing nga period, may sa prangkang istorya, may iban nga sika driver nga nagabiyahe na Action Eden, may mga motor na ganing nga gabi-biyahe, bisan paano mo nang makita, kuha na lang nga, ako paron sila, maninda, malakat, may ara gyapon tricycle driver. Tapos kung maglamot sa check-up point, At hambalo ipakita nila mo nga lang nila yung familios. pamilya ni nga gamit yan. Sa punta, galiga bayad. Pag panaog to, lato niya to, kaya kupado mo. Oo. Ti pagpuliay na nila mo na to dan beranay. Pagbayad, oo. Di ka, pawais-wais mo ng Pinoy. Oo. Kung paano sila mabuhi, Action Rex. Pero tiyan mo lang Importante na na. ginasunod talang ang social distancing nga ginatawag. Kag Pero wearing of face mask man, Action amo Rex. malang nang importante da mo. Ti galing, depende na niya. Sa May 15 hasta. Yeah. Ano na dang iban pa? Ang iban pa nato Action Rex nga balita sa Ano national. yung senior citizen ni? Ang mga senior citizens, bala kay ti ang iban na muna ginapaliligban man sa iban nga mga senior citizens. Kay ti ginklaro sa Department of the Interior and Local Government nga pwede na makagwa sa ila balay ang may trabaho nga senior citizens sa mga lugar nga ginpaidalom na lamang sa General Community Quarantine o kon GCQ. Ti may mga pilato ka lugar nga ginpaidalom sa GCQ. Pero kay ti wala labot sa mga senior citizen Action Rex nga nagatrabaho, pwede man makagwa sa ila mga balay ang mga senior citizen nga wala gid bala sang iban nga upod sa ila nga mga balay, ara walang in between sang 20 years old to 60 years old nga ila nga ginapatuman. Ti suno kay Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo, may dalagko nga kompanya nga ang ila bala nga mga executives ya kag mga boss nila mga senior citizens. That's why may mga exceptions kumbaga sa rule nga ginhambal nila nga although GCQ may 20 years old below kag 60 years old up ang hindi makagwa. Pero ang nagatrabaho nga senior citizen
pwede kagwa Action Rex. Given nga may pakita silang nga proof nga Nga nagatrabaho sila. ID, tapos GCQ, naka-face mask. Oo, correct. Daw okay naman lang siguro. Sa under sa GCQ, Under sa GCQ nga mga lugar. Kabalo naman kita, hambal ganini kainan ni Attorney Harry Roque, spokesperson sang presidente sa interview sa kay Action Art. Nagambal siya nga ang Bacolod under ECQ kung anong ang anong ginpatuman di sa aton sang ECQ amo na sa gihapon hasta sa May 15. Pero bantayan ta naman sa bag-o naman nga iong ay pagwa basi may mga additional Action Rex no Gani. si Mayor Bing Linardia. Amo nang balantayan, gid. Especially, karon dugay-dugay kay ma-report si Action Marlon kag si Action Art kung nanong matabo dire kay importante man mo pa buwas nga daan May 1 na. May 1 na. Ma-start na ng ECQ extension dire sa Bacolod plus ang GCQ sa probinsya, pero ang Balyacar Transit no bati ko Monday sila Do May 4. mabiyahe sila pero selected lang guro nga mga biyahe nila or limited lang siguro mga bases nila. Correct, Action Rex. Anong latest na? Sa aton nga record sa bugos nga kalibutan Action Rex, grabe, naglambot na sa 3,220,268 ang kaso sang COVID-19 diri sa bugos nga kalibutan. Kag may 228,000 na kanagkalamatay. Samtang ang naka-recover ang naglambot naman sa masobra 1 milyon. Sa mga currently infected patients, Action Rex nga naglambot sa 1.9 milyon. 1.9 man diri ang 1.9,991,689 ang infected patients. Ang ara sa mild condition ang naglambot sa 1,931,000 samtang ang ara sa critical nga kondisyon ang naglambot sa 59,811. Samtang sa COVID-19 update diri sa Pilipinas as of 4 p.m. kahapon, ang mga kaso diri sa Pilipinas naglambot na sa 8,212 ka mga kaso ng COVID-19, samtang 558 ang nagkalamatay, kag 1,023 na ang naka-recover Action Rex. Mga balita kag update gikan Sa Banago kuno to may inialigasyon kay pro ara kuno sa iya ang iya nga video nagpadala diri sa aton sining info sa aton sining nga wall. Dicker Center teacher si Che Miagaw ga kapyot sang form di sa Purok Lawayan, Barangay Banago. Ginmapasinggitan niyang mga pumuluyo nga wala alam, nagapamangkot lang sang formas, may nga ginapanghatag niya. Tinga dapat mo gisinggitan. Gani. Kung nagapanghatag ka formas, pangatag ka lang da, papilapan mo lang, tapos kwaon mo lang, nga masinggit ka gid. Nga, basi kung gasinggit. Maestra? Ano ko na? Basi kung gasinggitan to sa. Ano ko na, teacher? Ano ko na, Action Rex? Gasinggitan, teacher. Dicker teacher. Center. Dicker. Dicker. Ina sila mga maestra man na sila. Pero wala ka pasar sa board. Kaya kung nakapasar na sila, hindi na sila magmaestra dahil sila magsinggitan. Pero mayo niya kilala, Kuya Action Rex, si teacher, o kay ang amay, agidya kag ang iloy, aga pamati. Good noon lang da kay Sir Romeo kag Helen Bandehas. Amo na yung mga mayo da. Tiining nagpangsinggitan da sa... kay may video to kuno ning tagpadala sa aton. Ipadala lang di lihog miss. Ipadala lang di lihog ang video niya kay paurukan tanay di siya sa Purok Lawayan, Barangay Banago niyo. Tulutamyawon ta. Rutamyawon ta lang si Ma'am Che. Ma'am mo na ning ginaobrablas ang iban tada. Although nga kung ikaw Dicker Center worker, luyag mo man nga i-kunon blas la tanan i-place mo sila bla action din, pero mayara kung kaisang makurto utok mo tungod sang approach mo nga ginreklamo. Di galing kay kung ikaw kung nag-aobra sina, tanan nga pa ino-ino mo da himuon mo na. Dapat kung tanan nga pakanubo. Tanan nga pakanubo, himuon mo na. Kung di ka kasarang, halin ka da. Tapos turnover mo to, ikaw naman to sa ikaw naman to tubang sila to. Amo lang na, pero kung singgitan mo man mga beneficiaries to, hindi naman hindi na siya amoy. Gutom na niya subong sa prangkang history action na din. Buligay lang tanan. And reminders lang liwat sa tanan nga mga ka-action, stay home and stay safe lang yun.
Mga balita kag-update. Stay home ka, ha? Stay Para home stay din. safe. Ayos. Mga balita kag-update gikan sa News Center Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:51 nga oras, 11:51 na mga kaaksyon. Salamat gid Aksyon Eden Aboso sa unang mga balita nasyonal. Kag ti amuning ginalantaw tagid nga problema ni sa syudad sa Bacolod, May 15 pa sa liwata kay extended ang aton sining nga ECQ mga kaaksyon. Way pa na mabalan sa May 15 kung another extension pa o kung GCQ na ta. Pero sa may mga ara paunod sa bulsa, pagpaymunong lang anay, no? Steady Pauls ko ng amigo ko. Ibalaon tanay sa area sang Barangay Panukoy kay may tagtaganay to sap subong ho kung kamusta ang area sang Barangay Panukoy. We have Aksyon Alvin Graba. Ibaloon tabi kag lantaon to tong area sang Panukoy kung kamusta sila. Aksyon Alvin. Aksyon na Rex ang sitwasyon diri sa barangay Pahanukoy nagsugod na mga alas 10 antak na kay nasang aga ang tagsaganay sining social amelioration program para sa mga pumuluyo sang barangay Ano oras nagsugod ni? Mga alas 10 aksyon na Rex. Alas 10? Oo. Mga duwa na kaura subong Aksyon Alvin. Kuan na subong mga alauna alas 11. Alas 11:45 B. Mga duwa na gali kauras. Mga duwa na kauras. Oo, mga kamusta ang sitwasyon? Ang sitwasyon anong diri Action Rex, din ang venue nila? ang venue nila Action Rex sa gym mismo no, sa Tagtaganay isang ila sining social amelioration program. Pero ang sitwasyon diri Action Rex nga antes ikaw makasulod sa gym mismo sa barangay Pahanukoy, may ari diri nga holding area. Ang holding area diri gahulat ang pila naton nga mga kauturan nga antes sila makasulod dito sa gym, i-hold sila anay pero relax diri Action Rex kay una hindi katindog kundi pungko ka lang gid kay may mga 300 ka mga bangko ang ginpahamtang diri sa holding area along labot sa sulod to sang gym. Way to labot sa sulod sang gym. Din ang holding area sa may mga kakahuyan da? Iya sir, may multipurpose gym diri Action. Ti kaya multipurpose nila sulod ka pa magi ka pa na sa police station tapos magamay lang nga kwan way atop na dang kwan mo ang halin sa may police station way na dato pa dulong sa gym nila. Oh yes sir, way na atop pa dulong sa ila sining gym. And atubang sang sining sang police station number 8 lapit sang gid. Amra diri na pahamtang ang ilising nga holding area Action Rex. Good kundi ara sila sa dalom da kakahuyan. Oh yes, ara sa dalom sang kakahuyan. Dagko nga kahoy na nga daan ti mayo kay hindi sila mainitan gidagawa. Oo, kasi rin ko gani kagina katahom sang tiyempo kay hindi masyado mainit kay kung tagi-diban ng or ang init sa sininga tinion at mawagid man asos kay kadagko sa mga puno sang kahoy. Ano na nga kahoy na? I think na ragoron ni siya Action Rex, no? Nung budlay kay hindi ta kabisadong mga ngalan sang kahoy na mo. Oo, hindi nato ni kabisado ni mga pangalan sang kahoy pero makahatag niya sang andong. Pero no? sa gym na dira nga gina ano na may ato pa na da nga ginpamtang? Yes sir, ang gym mismo nila may ari man diri Action Rex, no? Kay actually kung taon ta Action Rex, tatlo ka holding area ang butangan nila mo. Number 1 sa may multipurpose gym. Ikaduha sa atubang mismo sang Pahanukoy Fire Station. Akasya na gali. Thank you gid sa kay Toto Nimrod sa balab la. Ga-monitor si Toto Nimrod sa bala mo. Ay, galing thank you gid. Salamat gid parekoy. After Action Rex sa area o kung dito sa may holding area dito sa may multipurpose gym, may ari pagiging nga holding area naman para hindi ba na magutok kay social distancing yung nakita natin diri mo ning patuman mo. And sa may kilid sang fire station diri man napahamtang ang
ang holding area panibag-o naman kay by letters ni sa Action Rex gali mo ABCD amo ni ang mauna makasulod gikan sa isa ka purok no ang diriya kinalawag man ang the next kay pagkatapos diriya sunod ka na sa sunod sang gym sa sunod pa lamang sang gym Action Rex ang makitaan man ni Moderiya nga napahamtang o kung ginbutang na ang pangalan sang mga makabaton, no? May ginpaskil sila nga mga names? Yes. Oo, may ginpaskil na sila nga mga names sa main entrance pa lang daan sa gym. Amo nila kabutang diri sa beneficiary sang barangay Pahanukoy. Amo ni nga Purok Abi. Santa Antonia, Purok Maninihon, Purok Punta Balas, diri rekta na niya pakadto Puntaya ang Purok NHA 1, 2, 3, and 4. Ang ginatindugan mo na ng police stations tapos ang rekta sinamo ng gym. Yes, sir. Oo. Amo na ang police station tapos rekta sila sa likod sini amo na ang gym. Pasulod na kita subong Action Rex sa sulod mismo sang gym. And diri Action Rex ginapangabay man nila diri number 1 ang social distancing. Halog katama no ang ila sini nga gym kay kadasid sang release sa Action Rex. Dasig release nila? Oo, dati kay layo actually ang pilahay to lawig man? Hindi man siling di Action Rex nga lawig ang pila kundi pilang beneficiaryo nila gani subong? Ang beneficiaryo nila ay Believe Action Rex pa sobra 2,000 mo. Sobra 2,000? Sobra 2,000, ang ila sini nga beneficiaryo. And sugod mga alas 10 kagina, at kagina damo man di tao diri sa sulod sang gym. Kay kadasig sang nasilingtab na kay ang verifier diri Action Rex so may bangko pa lang daan 50. And then after sa verifier sa may cashier, ang mahulat 50 man to katao pero sa may stage ayon dira napahamtang ang ila sining mga cashier nga amo mismo magahatag sang tumataginting nga size bill ka pesos. Pero sa daw ka organized da sang sitwasyon sa Panukoyo? Yes, sir. Nakita natin Action Rex. Tayo lang gani ang mga nagapungko da, paubos na gurong batch ngayon na. Oo, paubos na tapos ang alagyan kung mag-exit ka, tapos ka kwa, draman gyapon sa gate na? Hindi, sa kilid na sa stage Action Rex. May lulutsan to sa kilid sang stage? Lusot dito sa kilid man sang ila sining barangay hall. Kilid na. Amo ni ang sitwasyon diri Action Bali hindi magsugatanay ang nakabaton kag wala nakabaton? Oo, hindi na ni sila masugatanay ang nakabaton kag wala pa nakabaton. Meaning ko na to kang nagapanukot sa may gapila ka to, hindi ka to ka kasukot na siya kay sapyak sa magi mo. Oo, kay kung ikaw kasukot kung ano sa main entrance, sorry, kay hindi ka bigya kasukot kay ang kilid sang stage ang emo na ang ang lain dito naman sila mapundo sa guaan bla. Oo. Lain lang gid, okay. Wala na sa ibang alagyan. Diri lang gid na. Pero at least naman yung plastada sang Panukoy na kay layo actually ang distansya sang barangay ng health ng gym nila nga among center kag sa mga taong nagapilila. Tapos may labayan pa sila nga police stations. Oo, ang nami pag Action Rex kay ang nakasiningtiya nga organisado inabangod number 1 may purok kung toka na sang purok nga purok NHA may radyo sila may radyo nga ilan na ni toka sang NHA di preparar mga may audio sila system, may audio systems lang ginbutang da? Yes, may radio receiver man sila ng toki-toki. Oo, inang maradyos la to sa in charge to sa gapilila to sa gwa. Yes, sir. May harapin sila radyo nga in charge dito sa Gwa Action Rex, no? And ang namin pagdidiri kay halin sa may exit, may gahulat na sa imo dito nga salakyan. Ang salakyan nga kundi ka nga purok, dito kanila idulong. May dulong pagid? Oo, sugat dulong ni sila. Ay, gano'n. Oo. In fact, isa diri sa nag-a-assist man sa mga pumuluyo, no less than kagawad, no?
kagawad Eric Magbanwa. Rada nga siya? Oh yes, makita nyo mo sa aton sila nga Facebook Live. Good. Amo nang mayo gida. Kay Oo. si kagawad Eric Magbanwa ra gida gali. Amo ni siyang nag-assist sa pila naton nga mga beneficiaries. Magluwas diri of course. Ang kapitan nagapanguna man gid Action Rex, no? Sa suporta sa ila sining apag-assist sabi sa mga beneficiaryo sa sining social amelioration program. Diri nakita nagapalapit kita Action Rex sa kay kapitan kabay pa mag-ayon na natin niya connection. Kapitan Bibing Noble. Yes sir. Si Ara Kapitan Bibing Noble. Ihagara sanay sa mayro signal daw lang imo nga video para nga mas mayo. Oo, tingwa. Din siya dampiaw sa babaw o sa dalom? Sa sulod Action Rex, no? Okay. Garanta si Kapitan Bibing Noble. Kagati, of course, basi makakuha na kita mayo ayong koneksyon, no? Oo. Para sa ato sining Facebook Live. And kamusta ko ta, no? Si Kapitan Bibing Noble to know kung pila ang tanan nga mga makabaton abi sang mga sining social amelioration program. Kapitan, live ka subong sa Action Radio Bacolod with Action Rex Cantong ang aton sining anchorman. Kapitan, kamusta pila sa kabilugan ang makabaton sang social amelioration program sa imong barangay? Mayong ugtuna Mayroon to, tanan Kapitan. na pagpalamati sa Action Radio. Dahil labi na gid sa barangay Pahanukoy. Saan sila ang makabaton sining social amelioration program sa kabilugan? Bali 2,559. Sa 2,559 pila ni kapurok ka, ma'am? Bilugin na nga puro kay gin-fluorate na namon Bilog nga pagpanghapat. barangay, guro? Daligid lang kay nautod si Action Alvin Graba. Balikan ta siya sa gym sang barangay Panukoy, releasing sang SAP sa sining odto, no? Last G's kay na nag-start ini sila sa pag-release kag sige-sige na subong. Nami kay layo-layo gawa ang masudlan kag daw ka systematic sang pagsudlanay, no? Pero kung abot ko maubos ni nila pangatag ni subong odto, Action Alvin? Yes, Kapitan, ubos din niya pangatag. Itinguhaan ta. Kung systematic lang man madali. Kakang 2559 na bala Action Rec. Baligin fluorate na namon sa tanan nga purok sang barangay. Okay. Since nga organisado, Kapitan, ang ang panghatag, pagpanagtag kay antes makato sa holding area, may araman na Kapitan niya nga nagasugat sa mga beneficiaryo. Kay bali ang pag-decide na sang DSWD nga sa WIBIS kami mang pay off, nagpatawag kami dayon emergency meeting sa council. Upod sa station commander, kag in-discuss namon ang plano. Kag pagkahapon, nag-meeting naman kami sa mga purok president. Amo na nga daw may system na kita nga naobra. Kag pasalamat gid po Action Rec sa mga pumuluyo. Kay kung hindi tungod sa ilang nga kooperasyon, kag pagpamati sa aton nga sistema, siguro problema man Gani, gid. Amo ginakap kay ang ibanto gani nga mga areas nagproblema kay daw ay maghilituhog ang istoryahanay antes nagkadto sa Vinyo bla. Amo gani. Kay ang amon, bali na schedule na ni kada purok. Kung hindi pa imo schedule, hindi ka makagwa sa check-up points namon. I see. So karon nga adlaw anong nga oras ano nga purok ni? Kabilugan na Action Rec. Kabilugan ni amo ning sagwa nga gapila na. Oo. Tapos ang system nga tagpila-pilang sulod sa gym cup.
Halin to sa may pilahan bla, pila ka bilog to mga pumuluyo nga masulod sa gym? Ang makasulod sa gym, Action Rex, more or less, mga 100 to 150. Dasig lang gali ni. Tapos ang 150, nasa sulod, mapungkod ra sa plungkuan, kag mahulat na sang call sang ngalan. Tagpila man ikaw oras ang 150 kap? Dasig lang man. Kay dasig man okay. ang payoff. Oo. Importante da tanig sunod lang sila sa guidelines da sang barangay da kag ti kung makasulod ang 150 dasig lang naman na kung alalangay kag ti ara naman lang sila sa sulod mo ti nami ginakapitan ng inyo ginahimo dra no. At least bisan paano kay ang iban way pagid gani katapos nga mga barangays nga kadalagko man bla nga barangay ti way pagkatapos blaya tungod sang sistema nga way Manila guno gina-expectar pero dra sa nagapila da mga beneficiaryo ginatanan or may ara man hindi. Beneficiaryo gid tanan Action Rex kay hindi di sila kasulod kun why sila sang form nga dala. Okay, so nagapila dito sa plungkuan sa Gwa may mga form na sila nga bitbit nga daan. Yes, Action Rex. Bali na pre-evaluate na to sila. May pre-evaluation na dito sa Gwa nga daan mismo. Before sila magsulod, nga i-evaluate sa DSWD. Ate, good. Isa na ka mga maayo nga pamagi kag mangin smooth lang blang dalagan kap sang releasing, no? Gakatabo lang ko kay saning kinagwal kay wala maplastar maayo mo. Kaya ginabalik ko ginang pagpasalamat sa council, sa SK, sa employees ng barangay, kag sa mga purok presidents, kag sa pumuluyo gid. Kay tikon hindi sa ilang pagkooperar, problema mangguro kami. Ang sa sulod sang gym nga gapungko sa mga plungkuan da may social distancing man ka? May ara gid kay may gabantay, may pulis diri sa sulod, may kagawad man nga in charge. Kagantanan nga mga kagawad, may designated nga mga area. Okay. Ate God, ang sa tunga, yamo na ning mga beneficiaryo na ning sa tunga. What about yung kaplungko na sa Igadia Cup sa may... sa bleacher? Oo. Amo na nagahulat sa mabulos naman sa bangko. Kaya ang nagapulong ko sa bangko, amo na ang nakuha sang kwarta. Meaning dasig-dasig awan ni kay pag bakante sa bangko, pwede daw ka suludang sa plungkuan sa bleacher. Oo, Action Rex. Namigid kay systematic ang pagdala. Anyways, kabayunta nga matapos-tapos ni gilayon antis maghapon ka pa ang inyong releasing da? Kaluyan, Action Rex sa pagbulig sang tanan-tanan. Sige, importante nga magbinuligay kita tubtob sa katapusan nga numero sang mga beneficiaryo. Salamat gid kap. Okay, madamo ganyan salamat Action Rex. Kaya madamo nga salamat sa pumuluyo sa barangay Panuco. Action Alvin, may ara ka pa palagas? May palagas ako kay Kapitan. Ano ang ginalauman ni mo, Kapitan, sa mga nakabaton sining social amelioration program? Ang ginaayo ko lang gid sa ila, nga gamiton gid nila sa para sa panimalayan nila. Kay naghambal gid ko sa ila, nga kung may madakpan lang ko nga gamiton sa pag-inom, sa pagpanahor, hindi gid ko makangilin nga dakpon sila, kag i-erase sila sa mga benepisyo nga mabaton pa nila sa gobyerno. Yun, no? Kapitan, Action Rex, si Kapitan Bibing Noble, may man ang mensahe, dapat gamiton gid sa husto. In kaso gid man matakpan, sorry gid, kaya hindi ka niya makaupot sa zone. Gamiton lang sa insakto da. Kay kung matapos na ni ang isikyo ni, kag kung magbalik na ta sa normal, amo nang kukaysa makaparo paliwansa ka man ginagmay kung nakainom ka, makainom-inom ka man ginagmay. Yes, sir. Napay kita reaction Rex sa mga nakabaton, arena sa may kilid sang cashier, nga makabaton man, presentar ang ila sila nga pangalan. Cashier da? Ang cashier nila Action Rex, 1, 2, 3, 4, 5. From DSWD niya? Yes, sir. Mga cashier na ni sila. Action Rex,
muna ning nakabaton, kung makabaton sila sa ilang sining awards, sige naisip sa atubang nila, and sila maisip man, pero pirmahan. Mapirma sila nga amo ning nabaton. Then after sini Action Rex, may ara sang photo booth. Makuha sila sang picture, kag nagapatimaan nga nabaton na nila ang money, 6,000. Ladlad mo gidi, sipon mo, 6,000 ka pesos ang nabaton ko subong. At ipakita na dala ang sa picture na 6,000 ka pesos para wala. Then after sini Action Rex sa may photo booth, may araman exit. Pero mag-exit ka, tatakan ka di. Ako yan, mapatatakman ko. Mapatatakman ko. Hindi man sir, wala ka man kabaton sa factor. Thank you, no? Wala to na Action Rex, no? Ang mga nakabaton, kaya rin sa may exit area, no choice ng iban, kay rangan tani sila. Pamangkuton ta. Drama na sa exit area yung picture-picture nila? Oo, ari malapit sa may exit area. Diri ginatatakan na nila Action Rex, no? Tatakan, ibuting ganon, receive. Anong ginabutang nila? Nakabutang word sa, niya? Receive? Receive na. Di sir, gina-receive na. Thank you, good. Siya ang plano mo, sir, sa Action Radio, Anong plano mo? Okay. Congratulations, Action Radio. Okay. Sige. Si tatay, gadali si tatay, excited siya mo. Si Ari, may isa ka lalaki. Sir, live ka subong sa Action Radio. Anong nabaton mo na money mo? Oo. Pila? 6,000. 6,000. Ano ang paano ang plano mo sini sir sa 6,000? Mabakal sa bugas? Amo nang mayo tatay. 3 ginigo ko sa ako. 3 ginigo sa ako? Kapag 2 ka libong sa ako mo? Ati, taibing gina sir. Taibing gino. Sila, apat na kabulan niya. Hindi ka na mabayad sa utang ko. Ang pati ko may gahula to sa gawa. Oo, mera. Why single sukot ko lang? Why single sukot? Wala ko na sa manugsukot Action Rex, no? Wala. Wala nang Steady pulse na mo. Then after the Action Rex, sa may exit area na kita, may salakyan man nga naghulat sa gawa dito ang barangay service magulang nakalakat puno man kag may may masugat diri, no? May masugat man diri Action Rex, no? Mayo mo daw will organize na yung panukoy. Bilib gani ko Action Rex. Sa ibang tuya, sa Villamonte, Sandumanan, gaglinutok pa tuya. Sandumanan, grabe ito. Grabe, sanduko to ya kahapon, nasa kahapon, nasa gabi. Ang diri Action Rex, yung mga salakyan diri kung nagablinker nga salakyan, iyan isang barangay, nga aircon pa niyo. Amuning masugat sa ila. Inang salakyan, no? Ining isuso na crosswind. And may araman, iya sang barangay service, ang ila sining dang forma bala daw bungo nga style nga salakyan. Damo man may 3 to kakaginang nga nakita naton nga dira man masakay dulong dito sa ilang purok. Then after sina masugat man sang pila ka mga pumuluyo sa the next naman nga purok para amo naman ang mahulat dito sa holding area Action Rex, no? So amo ni nga sitwasyon diri sa area sang barangay Pahanukoy, Tagtaganay sang ila sini nga social amelioration program subong nga adlaw. Rekta diri sa barangay Pahanukoy with Action ninyo Bugina ang ka-aksyon nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Alvin Graba, reporting live dira sa area sang barangay Panukoy, sining syudad sa Bacolod, angot sa Tagtaganay na. Last 10 sa siningaga, nag-start ang releasing sang SAP mga ka-aksyon. No? Gamiton tagid sa insakto na sa mga beneficiaryo bla sang SAP. No? Hindi tapag ialang-alangon ng chimpota, may 15 diyas patangadaan nga talaklaron. Sige, samtang ang iban sini nakapanyagan, ang iban way pa. Kasadya, no? Ganto ang tanang balita ni Action na Brian Morden.
sa Negros Occidental Provincial Police Office. Hindi may kang tanan sa maligwa tanay, masaylo tanay. Si Palay PNP wala sang persons of interest sa pagpatay sang isa ka mangunguma kag Philippine Army padayon nga preparado matapos ginbasura ni Presidente Duterte ang peace talks. Yari ang kaundan sang report ni Akson Brian Morden sa Nokpo. Akson Bri. Action Rex padayon pakaron nga nagpangalap sang mga ebidensya kag kung sino man makahatag bisang information o kon witness sining pagka sa patay sa isa iya ka mangunguma tinalikdan nga adlaw dira sa may area sang sitio Maabon, Barangay Kabadyangan, siyudad sang Sipalay. Ngayon siya Action Rex Pilason tungod sa pagbuno sa kilid sang suba ini siyang nasapuan. Sunod diri kay Lieutenant Colonel ni Serato Sabandong, hepe sang Sipalay PNP. Ining pagkasapo sa iya pulihida nga gin-report sang pamilya sa kapulisan. Rason nga ni John nagapangapa-kapa sila sa pagkilala sining nasabit nga mga suspetsado. Isa pa sa problema dire kay ang pamilya daw hindi kooperar masyado sa naman nga investigation sang kapulisan. Pero gin pakamayo gyapon ni sa bandong ipaydalom gid sa postmortem examination ang bangkay sang biktima. Anyway, sang biktima di Action Rex gin kilala sa kay Ernesto Pablo, 76 anyos, kag pumuluyo man sa nasambit nga lugar. So kay sa bando gin paydalom ini sa postmortem examination agud madeterminar ang yagid nga kamatayon apisan nga tinay mga initials na nakita niya ini siya ang napatay tuga sa pagbuno. Action Rex una ini siya nga naglakat sang Marso 26 kag nasapuan ni siya Marso 27 na sang hapon pero na-report ini kahapon ng adlaw. Hindi man sila nagsabi. Yung lang nagsabi sa amin na nag-inform sa amin yung pinagarian na ng 20 na ng kuhan. Mataas. O, hindi na accept ng I see. Pero kumakaus na ba yung postmortem niya, sir? Pero sir, yung nabatay niya, sir, mayroon bang background charge sa inyo na pa-record na yan na may kalaban or may threat sa buhay niya? Wala. So, kayo sir, parang wala pa tayong persons of interest na namatay sa iyo. Ang palayag ni Sabando Angot sinila tontang kasunod nila nga pagpagwang sang palayag Angot sinila sambit yang insidente. Samtang nagpangayo makita gilayon sang reaction Rex gikan sa Philippine Army diri sa probinsya sang Negros Occidental. Ini may koneksyon sa pagpalayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga pagbasura sang plano daw nga peace talks kay wala pa ni ang coronavirus disease kon COVID-19 ang plano nga inistoryahan na katawhayan sa Pilipinas liwat ini nga ginabalik pero bangod nga masako na medyo nadula ini kag may mga ceasefire nga nagaluntad sa tunga sa rebuilding hubon kag grupo sa gobyerno o galing kay wala ini matuman kag nagkalahinabo ang pila ka mga encounter sa din dito sa area sa Mindanao masobra pulo patay sa Philippine Army diri sa Negros Occidental may tatlo man nga nagkalamatay sa area sang Himamaylan kag may mga pilason pa sunod diri sa kay Colonel Inocencio Pasaporting 303rd Commander nga preparado sila dugay naman sila nagapreparar gid kag wala sila nagahatag sang kumpiyansa sa katapo sang New People's Army kaya pisar gani nga may mga ceasefire sila nga ginahambal pero wala man gyapon nagakatuman sa iya. Indugang padiri nga kung may ara gid man sang pagbasura na ni Presidente Rodrigo Duterte di na sila nagapati gilabang sa mando pero nagapangabay siya sa sining panahon sang COVID-19 kung tani mag-operar lang anay ining grupo sang mga rebuilding hubon agod na papason ining si COVID-19 kag hindi lang ay maghimo sa anuman nga mga
at ikang nga mas makadugang sa problema sa pungsod Pilipinas. Sa pag-maintain sa Apollo, pag-support sa mga issue sa efforts sa COVID. And as usual, ang mandate naman sa security measures na ma-maintain. So, ang nagyapon. So, kami as subordinate unit sa implement of the issue ground, makasusunod pa natin. Amo ng palayag ni pasaporte sa padayon nila nga pag-preparar kag padayon man nga pagbulig sining distribution sang SAP kagiban pa nga ginatrabaho nila karon ning connection sining corona virus. Balita sa Nokpo, Action Brian mo din nag-report una sa balita na saksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Action Brian, kadtuan ta si Action Art Tayhopon sa Bacolod City Government Center ay ETF Chairman Vice Mayor Elcid Familiaran ginapabot ang pagpagwa sa alkalde sang panibag-ong executive order angot sa ECQ extension. By the way, ang may info diri nga padala sa aton nga 7 out of 35 ka seafarer from Iloilo tested positive. Duha sa Guimaras upod nada sila sa Bacolod nagabot this week. Oh, grabe na no. Kabayon ta nga wala lang sang aridri sa Bacolod lantawon tani kun anong matabo sini no. Samtang 23,000 ka mga individual sa Bacolod nga wala pa makabaton sang SAP tinguan nga matapos ang DSSD karon nga adlaw masobra 30 ka mga benepisyaryo sang SAP naguli sang ila na baton nga kwarta. Yari ang kauna sang report ni Action Art Tayhopon. Action Art. Pila pa lang minutos ang nakaligad may advisory ang PIO na lately or later this afternoon magpagwa sang official statement si Mayor Emilio Bingo Ladia angot ini sa reaksyon niya no parte sa extension nga gin-grant sang IATF kaga mismo ni Presidente Rodrigo Duterte sa extension no sang ECQ implementation diri sa syudad sang Bacolod. Bantayan din Nelson Lex basi patawag man karon sang teleconference ang aton sining alkalde. Now isa lang gina-expect karon sa ang Iloilo to kundi primero gin general community quarantine sugod sa May 1 hasta sa May 15. Subong balik sila sa ECQ naman no? Di kasi kung may mga bagong kaso, lobbying choice mo na. Ay, okay. May bagotos lang kaso nga daan to, Dumulo Distrito, Kapon. Hindi na yung Action Rex kuan mo, hindi na ma-preempt lang ko kayo siya because nga, ang mga result pending pa dito sa testing center. Now, diri sa Bacolod, ang ginapabot niya sa IATF Chairman o Interagency Task Force Chairman nga si Vice Mayor Elcid Familiaran nga magapagwagid sa nga panibagong executive order ang alkalde bangod nga ang ginpagwa niya last time nga executive order hasta lang ina karon nga adlaw Abril 30. So sila nga natawon ta kung may mga significante nga mga pagbago sa guidelines sa alkalde kapin pa kay GCQ ang probinsya pero ga-expect siya nga kung ano subong ang nagkalanabo nga ginapatuman most likely amo managyapon ang matabok sa next meaning TOI biyahe sa pampubliko masalakyan ang coding or number coding Japon implementation kag ang pagtratar sa Bacolod sa mga nagasulod nga masalakyan diri nga pribado o kung iya sa gobyerno man nga mayara sang karpas gikan sa government of Negros Occidental sa Galing province. hindi tamang. Pandi, paano yung taga Negros na yaman? May biyahe ng Balyacar Transit? At ang LTO, kinangaban na ito gamitin pasla kasi nga dokbudlay na mabiyahe sila sa bago abigig sa Talisay. Kag yun hindi kasulod ni sa Bacolod unless ka may anak ka. Kung halin ka sa South, hasta ka lang sa Sumag. Kaya sakyan mo pa downtown di? Kung halin ka sa North naman, hasta ka lang sa Talisay. Anong sakyan mo pa downtown man? Kag hindi ka pagpasok
sugtan ko magkanto ko lang di mo pero na may katuan kang parinti mo hindi ka gikasulod. Muna? Tunggu mo sila pag-abot mo to sa border area. Kuot ka naman sa bulsa, piti balik sa ginalinan mo eh. Amo nang isa ka masakit yun nga realidad bangod sa ning ECQ extension diri sa Bacolod City. So siling ibay sa mayor pamilyaran hindi iya mapangunahan kung ano man ang mga kaundan sa executive order sa alkalde nga ginapaabot iga-release sini nga adlaw kung buwas nga daw. Ari na palayag sang ILTF chairman sang Bacolod. I think si Mayor siguro mapagawa na iya EO o advisory na ang syudad magkapabilin sa ECQ until May 15. Ang EO until April 30 lang eh. With that confirmation from spokesperson Harry Roque, so I think naman si mapagawa na si Mayor advisory. And I think wala man problema. City will still honor sang passes issued by the provincial government. Only na mapalo sila yung sang aton number coding. May mga frequently asked questions pala. Okay. Kasi ang province mabiyahe na ang mga buses sila. Kaya matabo sa ila, din sila manaog sila sa boundary. I don't think, why mas sila business? What business? Anong business nila di makadto kay sarado man? Except sa ato niya essential employees. Amo man ang practice sa subong. Government employees ang province nga rin diri obra. Mga pumuluyo nila nga diri obra sa essential businesses. So the same procedure, the same protocols to follow. Mara sa Rex, pero karon sa hapon galing kay ang advisory sa PIO, more or less masima 5 o'clock pa available kang mapagawa sa alkalde kung ano man ang statement necessary kag ang executive order. Hulaton tayo na karon para sa benepisyo sa aton nga mga ka-aksyon. Karon nga adlaw, kung di katapusan Abril 30, although timasikon hindi may nagaw ay idugangan pa man siguro sa DSWD kay may 7 days pa man sila mo para nga patigayon sa liquidation. Pero ang subong niya taning schedule is 21,840 kadamuhon sa masap beneficiaries ti amo ning ginapaabot nga magalinya sa mga nagkalain-lain nga barangay Palukoy, Ara sa Villamonte, Banago, Tangob, Alihis, Singkang, Takuling, Mansilingan, Estefania, Kagbata. Galing kaya nga duman, nanto may mga 2,000 pang almost siling ni Ma'am Pasita Teros ang DSSD, ang head, nga itapuson nila kay Portik Damo, gina sa beneficiaryo man, nga dito sa Andumanan, plus pang Portik pagginutok dito. Now, sunod rin sa pamunuan sa DSSD, tinguan nila ini nga makompleto kag isa sa mga rason kung gaan nga na-delay man ang ginpatigayon nga payout bangod sa atrasado nga paghatag sa ila sa official kag validated list gikan sa barangay. Siling kanitero hindi man tiyempo ni sang binasulay kay porti may kasako ang barangay siya pero amo tong listahan nilang ang ginahulat namon mo para nga mahinuan sang payroll. Now, ang mga wala nakakuha Action Rex ang ila sinibalang SAP financial assistance sa mga barangay iba nagpuli temprano ay nakaulat pwede nila mag-claim na dira sa may kung may ngalan sila hindi ang may ngalan lang ang may ngalan basi kung may ngalan kadto sa NGCR kaya ba silang pila-pila ka lang to para saan dumanan blaga pilila to pag-abot sa counter wala galing ngalan hindi sa may ngalan gid sa may ngalan gid importante bisan way ka makakuha kung nga may ngalan ka i-honor na kung kwaon nila di nila pwede kwaon Dira sa Bacolod Government Center kadto sila daanay sa talatapan sa DSSD kuha sila approval kaya ispan sa ila sila releasing sa ila sila SAP dira sa idalom na may ara in charge nga mga taga DSSD nga mong mag-guide sa election rights sa pag-withdraw sa ila sini nga SAP financial assistance. Ariel palayago ni Ma'am Pasita Tero.
Mga 23,000 ni tanan ang balayran tapos wala nila maklaim sa ila barangay. Pwede kami dito sa NGC sa mga unclaimed naton. Hindi nga mga ginlawag ko Banukoy, Lemonte, Banago, Tangob sa Kuling, Mansilingan, Alihis, Stefania, Basta, kag Sinkang, kag ang 35 nga 500 kabilog. Dito ni sila sa ila nga barangay. Dira sa Dalom pero mangayoan sila clearance diri sa amon sa babaw ng social worker namon sa Dalom. Muna bla sila nga kung may cooperation lang from the barangay. Nga sila nga nagatudloan na itano. Pero ang ako nga experience sa mga nagligad ng mga payout, kung ang barangay is hands-on in everything, kailan mo ang system sa pag-payout niya sa barangay, kami yan mabayad lang, matag lang kami yan. Pero ang sistema kung paano, ilan na sa barangay. Ang nabatian ko nga, nagpa-schedule ako for 1 day, na supposed to be, it will be for 2 days. Di ang hambal ko, ang gin-explain ko nga, we have to hurry up. Kasi kung wala ko gin 1 day, ito ang handumanan. Subong bala, 23,000 na ni, plus ang ila, tubing 2,400 plus. Dako-dako, pagit ang relagson. Nakabuhin kita to kapon, at least gamay na lang ang relagson naton. Mga piki, makita sa time, no? Hindi man isa silingan nagatudloan ita pero ang output sang DSSD would depend upon the input sang mga barangays naton. Kay paano kami makahimo sang payroll kung wala di ang ilang final nga master list sa amon? Nagapadili ang final nga master list kay print kami na sang amon nga encoded. Nga submit nila sa amon nga SAP. Print na namon ang mga encoded. Pag print naman sang encoded, i-check na nila to, i-counter-check nila sa SAP form nila nga ara sa ila. Kung bala insakto na or may mga cleaning pa na kami mong gina-clean up pa na naman sinong pwede, sinong hindi pwede. Manabla, no? Ang mga barangays ni ang nagado the clean up to help us, wala kayo di man naman marapalan ni tanan. Pag clean up nila, hala, damo, pinakonsider ng mga butang na kaya hindi man perfect ang pag-fill up sang SAP form, so they have to complete the filling up the SAP form para nga in time for the validation na for the payment, gamay na problema sa validation. Mula Action Rex, no, kag parte sa sining kuan bala sa mga na-left out o kung way madala, yun na pasubmit man ang DSSD diri sa DSWD, hopefully mabadjitan sa Congress na ya. Ang kung may ara masunod pa din man, mag-aabot nga sa financial assistance para sa Bacolod nun. Pero may masubra o lapit na, masubra 30 na kuno ka mga persona, yan na kabaton kwarta, binalik nila. Tingin mga nagbalik, iban mga 40s, iban nakabalong nga ma-disqualify man sa uli, diba siging konsensya, may ginbalik, Action Rex. Mayuman kay ginbalik nila, kontra nga limulimuho nila to, madisgrasya pa sila sa ulihing adlaw na. Lima na mo palang masibuhiyon, simo kung nagasto mo na kung nagingin lang yung magul mo. Gani. Ariel, lipot kilang na palayag sa DSSD head. Almost 30 nagawa ang nag-surrender. Sobra na gani guro 30. Surrender sang ila na nga ginkuha eh. Ang iba na guilty man guro or iban pantawid man. Voluntarily nag-surrender. Na voluntarily niya, gindaon nila dito sa talagapan sa DSSD. More information na may damo pa mga salakyan nga tinabid-tabid diya sa syudad sa Bacolod. Ano niya man? Nga daw nagdamo ning salakyan subong sini Action Art sa pila ka mga mayor nga dalanon diri sa syudad. I-call bing attention sa IATF chairman ni Vice Mayor Elcid kung anong instruction niya ni sa BCPO ni? I-check tanan karon kay masing man na abila disikyo lang sa province ito Bacolod ari man sa province anong ginapasugtan na lang ning ang aton sining kodbla mga ano tong kada semana kada adlaw lain-lain blang mga plate number na number coding sa number Bacolod coding doon lipatan tani yan ano niya man ang butati ito stricto man lang sa mga samon to the side sa Granada area ito stricto man yung mga checkpoint na ginalantaw gid ang quarantine pass sa imo number coding pero i-check talaga karon na sa atin IATF chairman Vice Mayor Elcid Familiaran. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo, Action Artay Hupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na.
Thank you, Action Artay Hopon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action no Radyo, Philippine Standard Time, las 12:35 ng aton oras. Daligid lang mga kaaksyon, Malakay Finance Corporation, base unaga kinanglan kamo house and lot property or land titulon, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Barago. Pwede katawag sa 433-4309 kag 433-4307. May mga sanga ining Malakay Finance dala sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede katawag sa 433-4309 kag 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon pinasay nga solusyon, serbisyo kampiyon, Malakay Finance Corporation. Ma-unload tanay kay kahapon daw wala kita ka-unload no? Na langan ta kahapon may lang pag-monitor kay paring Mark kag Ems Magbanwa dira sa Barangay Handumanan. Paring Mark kag Ems Magbanwa, paring Tip-Tip kag MM Lerasan dira sa Barangay Stefania may lang pag-monitor. Paring Elmar kag Maricoy Trafangco may lang pag-monitor. Sakay paring Elmar Trafangco. Paring Elmar, kamusta ka dira? Oh. Sakay paring Renz. Paring Renz, kamusta ka dira? No? Paring Leia Campos. Paring Renz kag Leia Campos dira sa Barangay Sumag. No? Paring Tip-Tip kag Tintin Lirasan. No? May lang pag-monitor. Lirasan. Rizaldo. Ay nano man. Paring... paring Tip-Tip, paring Philip kag Tintin Rizaldo. May lang pag-monitor, no? Paring Rinli Marter dira sa Banwa sang Valladolid, kamusta? Ox lang. Ati Ox lang siya kuno. Basta Ox lang, okay gid na. Mary Jane Saludares kag Conrado Amante, Action Rex mangkot ko nakakuha ka sa dole nakakuha pagid sa SAP ano na ang kaso. Ati ikuha na lang na guro, sir. I don't know kung anong pwede. Kaso na sila. Kay kung ako daw, muhaw-muhaw na iya. Action Rex Monitor kami di always sa Purok Roadside, Tangoba. Tamiyaw lang si Ayan Ruiz. Kag Zion, kag Icy. Halin kay Jen Morales. Halin sa kay Jen Morales ang panamiyaw. Thank you, Gid. Leo Longno, may lang pag-monitor. Steady monitor lang kami sa programa mo, Action Rex. Leo Longno, thank you, Gid, sir. Valencia Kinet, Idol, thank you so much, Gid. Salamat, Gid, Valencia Kinet. Kay paring Ruel Lanawan si Romaho, dira sa Libertad Public Market, may lang pag-monitor parikoy. Kamustang bintanay da sa Libertad Market? Gabaligya da manok eh. Maribel Alejandro Divina Gracia, may lang pag-monitor, Maribel. Action Rex, problema sa nga akong sister, mabalik na ditani kay ang ARB gatex na nga mabalik siya next week. As lang ko if magbiyahe kag manaog siya sa border ka Bacolod, may pwede ayhan ako paron nga vehicle pasulod Bacolod. Why gid eh? Why gid? Amo lang na masabat ko si mo, wala gid. Kay nakaisik yo. Kay Angelite Pasos, may lang pag-monitor. Ngayon ko tani bulig sa Action Radio, ara ang ngalan sang manghod ko sa SAP. Nga hindi ko pagtagaan sang authorization sang kapitan kay Kapitan Dinamon kag ang BHW amo na ang iyagi na pamangkot nga may ngalan di akon manghod hindi ko maintindihan ng tapuwa. Ano ning tapua? Unfairman kayo kay ibang taga Andrea Gintray o Kihan Manila. I-check lang na guro nga wala sang authorization ng manghod mo. Importante man na iha mo. Liog lang ta. Authorization lang kinanglan sina, no? Ned Sarsipuedes, may lang pag-monitor nila sa Melbourne, Australia. Kay Ned Sarsipuedes. Edith Biasca, may lang pag-monitor.
Tokyo extended man gani 1 month. Keep safe everyone. Salamat gid Madam Edith Biasca. Koy Biligorio sa DSB may lang pag-monitor Koy. Ariel Kabatag may lang pag-monitor dra sa sulod central sa Mills Department. Okay. Sa upod ko di kay Hindri Cano Flores, Ray Totoy Latsika, Paroy Ostan from Ariel Kabatag sa dining central ni man. Thank you gid Sir Ariel Kabatag. John Abitong from Esthomes 3. May lang pag-monitor. Toto John Abitong. Kay Toto Aldrin Lima ko, good noon, Action Rex, tamiyaw ko lang tutor family sang Alihis. May lang pag-monitor, Toto Aldrin, dugay pa no? Ang Ninas Rose tatuguro na. Dali na lang Inday Blasa, may lang pag-monitor, Inday Blasa. Elizar Bong Cartagena, dra sa Country Homes 1. May lang pag-monitor Toto Elizar Bong Cartagena sa Country Homes Phase 1. GR Mainit Rihon, may lang pag-monitor. Nemrod Guangco Zabala, may lang pag-monitor Toto Nemrod, paring Nimrod. Kay Bats Amihonio, may lang pag-monitor Bats, nga nag-monitor dra sa Barangay Purisima. Sa Kilid, Subadad, Daan Barrio, Central Manapla, sa Barangay Purisima. Greet ko lang da si Bingbing Castro, si Margot, si Joe Polo, kagang tanan nga taga Barangay Purisima nga nagapamati sa Action Radio. Ayos, dagang salamat. Ma'am Ami Hunyo. Ay, puwerte, no? Mary Jane Yasa, good PM. Tani siya Stephanie Yaman, Action Rex. Gani, Ma'am Mary Jane Yasa, no? Jo Marie Formentera, gatamiyaw lang kay Jenny Perez sa Binalbaga, no? Kay Andy Tabingko, may lang pag-monitor from Talisay. And kay Bia Jonathan, may lang pag-monitor. Melanie Pablo Mancia, may lang pag-monitor sa Progreso Takuling. And kay Iado, bawara si Iado, may lang pag-monitor. Iado Efraim Agisando, may lang pag-monitor. Mayong udto maninoy mati kami diya sa imo kaysa pihak nga station gabagting dulunggan namon. Sige Iado kagkay Iada damay lang pag-monitor. Paring Nono Maring Elizabeth Agisando sa Kawayan, may lang pag-monitor Sige Allen Camatso, may lang pag-monitor Camatso, si Bunga kag Herman diri sa Barangay Hagimit La Carlota, ga-monitor sila. Salamat gid Allen Camatso. Sonia Giolingo de la Cruz de los Santos, may lang pag-monitor. Action Rex ba si pag-abot sang May 15, sang May 15 ipa-extend naman na sang mayor katalaka na gid wala ka sakyan kung may baklon ka. Thanks gid. Gani man. Kaling ti White choice magamuning sitwasyon bla. Muning sitwasyon kabudlay gid. Teresa Kabatan Karataw kun adik ka makabaton ka 6K sa SAP kon pigado wala gid. Ay puwerte. Amo nang kinalain da. Ayo. Andro Juanites may lang pag-monitor. Nini Patino may lang pag-monitor. Kay Renalyn Indoma, John Villarosa. Mayo pa di sa aksyon kay sakto ang comments sa pihak to kagamo daga baha. Anong daga baha man? Gadaga ang baha ang akig sa mga tao. Ano abi kay daw hindi amo. Ay puwerte. John Villarosa. Salamat gid, no? May lang pag-monitor. Okay. Hindi na ding iba nagkaladula na di ang iban nga mga ginpadala sa ato, no? Nagsailuguro sa pihak ay. Anyway, stay pakaronan ko ning iba na. Nga mga talamyawon ta kay Karen Sinoro, mayong udto Action Rex kita ko ang scene sa pinanghatagay SAP sa Handumanan to kagapon kag ang sa Barangay Antipolo kabay pang wala sang ining nga sa ila to ang infected gani man kabay pa. Thanks man sa UWA nga mas shoulder sa accommodation sang returning OFWs. Daw kulang gid ang budget sa Bacolod o bios gid.
nami tuya accommodation sa Iloilo kag Cebu. God bless and more power, Action Radio. Thank you so much, Ma'am Karen Sinoro. Kay Anilima Chel R, may lang nga pag-monitor. Grabe ngalan mo, Maricoy ba? Dala sa Purok sa may Alihis Blanc, Pamilya Kadayday. May lang nga pag-monitor. Ariel Kabatak, thank you so much, Central Carlota. Thank you so much, Sir Ariel Kabatak. Rodnel Herbosa, Rodnel Helbosa Sr. from KSA. Thank you so much, good sir. No? UPC Nika Ibanez Rodriguez, watching from Don Salvador Benedicto. Thank you so much, Nika Ibanez Rodriguez. Kay Ebsmart Tadio Salcido from Tansa, Cavite. Rosel Morden Villegorio. Monitor kami di. Carmeling Cagjuni. Ay, portia. Ophelia Galero Arce, may lang pag-monitor from Isabela. Kindly greet lang kay Yang Yang and Mary Hope Biliator. Alin sa kay Ophelia Galero Arce. Thank you so much, Madam. Sherwin Hugos, may lang pag-monitor dira sa kay Morina Isconde, Sarasya, from Sibukawan, Isabela. Ayos. Thank you, Gid. Brato lang manok, kundi Big Bird, tag 80 lang ang kilo. Ay, pwerte si paring Ruel si Roma. Gina-ads mong manok mo ba? Ay, tagot sinta lang ang kilo. Ayos Kay Jilin Alupihan, may lang pag-monitor sa Pamilya Alupihan dara sa Bugalo, Isabela. Bla. Kay Ron Ernest kag Jisan Hirogalim, ga-monitor from Batuan, Valladolid. Okay, Smart Tadio Salcido, mayong hapon. Marialos Grijaldo Macunat. Kay Jing Britannia, may lang pag-monitor, no? Sang Concepcion Talisay. Kay Armando Tumayaw, kag Tita Mitoy, gapanamyaw Jing Britannia. Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Mensahe nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita ang gala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinagang piligan Padayon Aksyon Radio Bacolod kag Negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak
sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw
inspirasyon sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na italagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Pabalik kita diri sa aton sining nga pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:58 na nga aton oras. Kadtuan tanay balita ni Aksyon Marlon Hinovilla sa Kapitolyo mangisayod dato kay IETF na national ginpangabay ng aprobahan ang Mercy Flight para sa mga Negrense stranded passengers. Kagiban pa mga balita, kagang preparasyon karon sang Negros Occidental sa GCQ, effective was. Anong matabo siniman? May biyahe ang probinsya o wala? Yaring kaundan sang report ni Aksyon Marlon Hinovilla. Aksyon Mar? Aksyon Rex kahapon ginpadala na sang interagency task force sang Negros Occidental. National nga IATF ang ila sa din nga request pangapay ini siya ang aprobahan ang isa ka Mercy flight o kon aircraft flight sa diin amoning sakyan sang pila ka mga Negrense stranded passengers gikan sa Metro Manila. Sorokaya Provincial Disaster Management Program Division Head Zefard Gerhardt Kailian nga maaprobahan sang national nga IATF diri na aksyon reksi palayag kon nasan o ang petsa nga paggabiya sang eroplano ito sa Metro Manila. Sungwa sa kon maaprobahan una ning ikaduwa nga Mercy flight para sa mga stranded Negrense passengers. Kamadaruman, una to ang 84 nga nag-abot diri sa tong Marso 19 gin quarantine sa Mambukal Mountain Resort sa Barangay Minoyan, Banwasang Morsia. Ay ana gin palayag ni Kailian kon san o ang petsa
Pangod ginahulat pa ang approval sa national nga IATF. Si Jeffard Kayan. For the land-based, no, OFWs, kita nang facilitate, especially nga may mga mercy flight kita, and also stranded nga mga OFWs nga to subong sa dito sa Manila, no. But then again, it will be the authorization and clearance of our national IATF upon the submission of the aton nga manifest or ang aton nga mga names listed and acceptance ang aton province ara na da, no. So ginpasa naton may ara kita tentative nga flight schedules, kung maaprubahan then we can have another mercy flight. Bahay nagsunrek sa mga nagparehistro sa online registration, mga more or less mga 1,500 na nagparehistro, excluding kung wala padala malakip ang mga pagkulod doon nga stranded man, nga tinatiguan man, ang provincial government sa bulig sa city government sa Bacolod City, mapasakay ni sila pabalik na sa Negros Occidental. Yung sa bahay naman sa matabo buwas nga adlaw kay kundi General Community Quarantine halin sa Talisay, pasaka sa San Carlos City, halin naman sa Bago City, pasaka sa Panuasang Hinubaan, GCQ, General Community Quarantine. May central pa? Central pa, Murcia, sa area sa Murcia. Hindi, from Sumbag to Maaw? Municipalidad na, no? Maaw. Tapos din naman sa Piak, from San Enrique down to La Castellana, Isabela, Moises Padilla, na amo na sa mga lugar. So, JCQ, may pila action rin sa mga public transportation ang pahanugutan nga makabiyahe, pero may aragapon sa limitasyon. Pero sa Bacolod, di ko mo ginaprobahan sa national nga IATF ang Enhanced Community Quarantine kung na ECQ, limitado kang istrikto ang biyahe sa public transportation. So matabo, Bolnigo, kung nagabiyahe ang public transpo outside Bacolod, simple lang, hindi sila makasulod sa Bacolod. Ot nga reaksyon din lang sila hasta? Ti Talisay kon norte kay. Di ko ikaw mapabakulod, anong sakyan mo? Naog ka Talisay. Aton? Kung may sakyan ka masukat sa imo da nga mayara man sang quarantine pass pwede pero te ko ay tilakat-lakat ka lang muna matapos ko rin. Provided sang employer yan kung anong dapat nila, pero kung personal mo siguro ambot kung may sakyan ka. Ang iban kundi malang importante karong kalatuan is Bacolod. Mas pagkamayuhod na nga magtener na labang sila sa balay Amugid. Ari lipot lang nga palayag ni Governor Paul Lacson agot sa ring. Well, it will be like that. The buses cannot enter Bacolod. As simple as that. Amo na kasimple. Kung ka malagali pinakatuyogin sa Bacolod, paimunong ka na lang. So, karon sa hapon Lacson Rex, makaperma or maka-issue na si Governor Paul Lacson sa executive order. Kag basi kon ara naman gani. Mabalatan na karon sa hapon, basi ara naman. Resolusyon nga igapagwa sa NIATF angot sa mass transportation namon ang isa sang basihan action direct sa pagperman man sang bag-ong executive order ato sa nga gobernador. Di ano to yung plastada to sa mga OFWs nga ginpang tampok to sa dinto sa IB Magalona? Ang facility ito nga ginareklamo ni Lacson Rex ti kahapon nakapalayag si Mayor Marvin Malacon amat naman nga nabutangan sang supply sang tubig, may kuryente naman. Talaga man ti amo na hindi gid bala action Rex siling sang pareho sa isa ka balay nga ina-expectar sa mga gina-quarantine dara subong. Medyo may gamay nga solo sakripisyo jutay. Kaya ang importante, maakomodar sila pag kagpapaidalom sila sa quarantine. Instead sa dinto sa Yolanda Housing Project sa IB Magalona, nga hindi na ma-house sa Mambukal. May ano pa na itong Mambukal? Mambukal ba yaraman? 57 tos buong Mambukal?
may 57, di daw kalapad man ka mambukal to? Pwede kung sa bahin sa nga mabukal galing ka manti ginabaki-baki malakson Rex mo. Kadumdum ka nga sang una gin quarantine ang 84 dira sa Mambukal. May taga-sunod sa Bacolod to. May nagapuli to nga taga-sunod sa Bacolod. Dahil man dito sa Banwa sang Ibinagaluna, ito man to nga taga-sunod man sang Bacolod. So ginabagi-baki in action Rex. Karon sa hapon base may ara sa panibago naman nga statement si Governor Bong Lacson. Okay daw daw mga baitos la sa mga hotel tinano man ang hotel sa probinsya man, din man ang mga hotel man. Ay daw may ara na sa statement ang UWA. Oo. Ang UWA ra pa nagyapon now? Parang UWA Oo, biko kung why na sila. UWA galing kay Mandi. Dapat UWA na dapat nag-facilitate ni. OFW? Oo. Tapos nagtuwangay ning uwa kagang probinsya kag city government ni. Nakalapot siguro kahapon sa hapon pa lang ang panawagan ni Governor Bong Lacson sa UWA buligan ang mga returning OFWs nga mga negosanon. Dapat gidi. May harap. Ang kalabanan ni nga uwa daw nag-uwa ni sila iya. Pati ko daris Bacolod ang UWA isa sa mga mag-aupod karon sa Rex. Ate God. Sa mga alas 12:30 tong inisalin ko na bato naton, maupod sila bisita ang ato sinipila ka mga opisyal sa Bacolod sa bahin sang quarantine area dabala sa Lobisaina. Bisita sila personal ka mayara sang representante halin sa UWA. Ano sila ya sa Lopisaina pagid? Istorya sila to Action Rex ang pila ka mga opisyal naton na istorya sa mga kina-quarantine das bong. Oo. Nagkaroon ang isyu na ginahaboy sa lokal nga panguluhan sa Bacolod. Sila mismo ma-explikar sa mga ara na gina-quarantine Action Rex bisan pa nga mayara sang peligro. Gina-quarantine ang mga rasonoda kag mga upod. Gin-invite nila ang mga taga-uwa nga mag-upod man sila para nga maka-explikar man sila sa nga bahin. Sige. So, update gikan sa Capitol Provincial ang ka-action na malang sa Demoya. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Bantayan ta karon ang update sa Kapitolyo. Mga 3:30, mayara sina update sa Kapitolyo. Bantayan lang diri sa pagpangalagad sa Action Radio Bacolod. Sabi si PO, basag kutsing nga nadakpan sang barangay Tanod ho, nga nagapangawat ginpasakaan na sang kaso karon nga adlaw sang Police Station 9. Sa BCPO, tanong nag-relax man ang BCPO, daw why na sang pag-istrikto sa mga laday sang mga salakyan sa mga checkpoints area naton, daw perti naging kadamo sang salakyan subong. Ambot na ng specific instructions ang ambot ko na parang city director ta subong ha? Sinong city director ta? Sino subong gani man? Abot kung may city director pataag, daw halin sang may isikyo, daw ay siya tingong. Yari ang countdown sa report ni Action Eric Magbanwa, gikan sa Bacolod City Police Office. Action Eric. Okay, Rex Canton. Okay. Director si Pedro Magbanwa, Ayo di purma. Lipat ka. Doon na lipat ko. Doon naglabay di sa ako ng isa ka kuano ka bago lang ko kakita siya naglabay diya siya nga bago lang siya ka butwa daw nagmayong yang itsura. Doon na banhaw? Doon na. Ang mo gani do gulpi lang ko nga nakasalipot-pot di siya. Do lingko nga daw nakagwa na siya sa hulay ya. Sana sunod siya. May isikyo na why? Isikyo man may permit guro eh. Nagkagila siya sa isikyo why? Away guro ni basi kung di ni siya nagkibot ko sa itsura daw kapo ko sige pamangkot sa kilala yaling ko din sa iya nga daw tatlo na ni Kasimanang way sa kapakita. Ara siya. Dali kaya ginatasa permis si Colonel Pico. Ang yung spokesman eh. Oo. May mga kuha na. May? Mga ginahikutan lang siguro importante lang. Ate, okay. Sino na nakita mo? Sige lang balay, sugid ko lang karon sa inyo. Basta nakita mo may kayuhan na, why? Ate, sigurado nga ikaw gining matag siya. Ayo di purma. Ate, pabalik ka lang na to sa lugar yan.
Abi ko na pakita kasi kayuan siya nga dala para sa aton. Uy, agar butwa-butwa lang siya. Tinga kibot man ko nga kapon ko lang sa ginistorya ni nga sa amigo yato. Lingko nga di na siya man. Oo. Gulpi lang siya nagpakita subong adlaw. Basi ka panimaho sa nga may kaayuhan ka. Ayo di purma. Kakabalog isa natin pati Ayo. ang kayuhan nga Arisakon, napasa ko na kay Rex Cantong. Muna guro. Basi kong driya kwaon sakon. Oo, naano na tirada. Kwaon Pero, sa imo. pero namigid ang inyong pangatagay subong pila daton? Ayo di Nga, langat pa kami actually sa mata ko maglantaw sa nagalagtik mula nga bilugan sa kalibo. Ultik na Yeah. Joke pagko. lang na, at least yung inyong tirada da. I think ay systematic actually Rex mo. Gani man. Basta systematic ang dalagan, smooth ang dalagan, wagi problema actually. Namigid Oo. ang plastada da. Kita ko sa video ni Action Alvin. Oh, ligwa-ligwan. Oo. Kita mo Kita ko daw naka-orange bayo kang naka-short yellow, naka-tennis. Do ka ngayan gid siya. Ayo di purma. Kurma mo na mo puro kung umlog bulsa, alaw. Galan, tawag ko sa nagkakuha di actualize ng lahat. Oo. Galan, mata ko mo galagtik ni sa kalibo, mabilog mo. Gani, ginawa dayon ka. Pagkakuha dayon, pagtapos picture, plus si putput dayon larga. Oo, okay, may gawlak sa lakyan, sa Oo. Sagwarex mo nga magdoon Gani. sila balik sa barangay nila, sa purok nila. Oo. Amo na nagyang amon. Oo. Doon, Ang namong sa namita sa barangay. inyo ay pagkatapos, gali, kuwada sa likod to, wala man to tao, pero may slakyan to, ligawlat, no? Oo, amo na ng service nila na idulong balik sa purok nila, Sir Rex. Dulong, sugato sa purok nila, makwa-kwarta di. Pagkwa-kwarta, dulong naman sila purok balik. Kataway isang life nila. Ti, ang uway man to sa nagahulat sa piyak, is lang mga upod guro yan, no? Wala kay ang nagkakantol ni Axorex siya. Mga beneficiaryo lang. Ang wala labot, kag wala forma sa siya, pwede kakanto, amang nagtalisin namon. Tingala kung Oo. sa likod to nga portion nga exit nila, daway gidya tao. Wala tao yan, kaya ang Sa kutong lakyan lang to, magawa nagahulat sa mga nakakuha na bla. Nan, ang nagaulat kay Rex sa sagwa ya, sa lakyan lang yan. Nan, pagwa mo to ya, pagkanto sa lakyan mo, siningo nakakuha ka na. So, puli ka na. Hindi ka na magpaligis, di ka wala man bukang mo. Laban. Hindi na Okay, magpaligis. sige, Amo may tong ibang guro nga tapos nila kwa, larga dayon, mayong gihom nila. At nilabanggid eh. Importante lang da nga itaguon ta na o paigoy-iguon ta. Tumo daw may interview to karon kagina si Action Alvin Graba nga tatlo gigurok sako to lawaton niya. Di mayo gina kay kung mag 2,000 ang sako ti tatlong sako sa ismail. At siguro na yang sila niya diskartehan mo na ni Axorex mo. Gani siling ni Merijel Matyong niya galagtik tapos samot-hamot nga linibo. Mayo ni kakwa sang sapsap. Amo gani man Merijel. Piloon mo Axorex sa kalibo. Oo. Agabalik mo. Gabalik pa ya? Gabalik ka nagtik ka ni. Grabe, So, no? kagit na ginarmidol paging kansa. Wow. Wow, grabe. Sinipunta namin sa kalibo. Galing ila man na. Ay, ilaman na. Talagang may warning si Kapitan. Yan na sa isme. Gamito nyo sa sakto. Mutong Kaya warning mabalaan kapitan. namon, naging panahon nyo na, gininom nyo na. I-recommendar Siya, namon, gid yung ka mo. rason, kamong tatagaan. Ginapanahon nyo lang, kag ginainom nyo lang. Gani. Sumo, sir, sige, pero tagtagaan na yun, namin na kagkatawhay bla. Narino kay katawhay sang inyo da nga gymnasium nga ang venue ninyo kanami gid plastado gid. Plastado gid kag kung Iban-iban nga mga barangay daw gini panglapsi, gaplang lapsi ang mga barangay official mo. Pagkatapos daw di sila mamugno kay grabing ugtas nila. Kita pala kung kinabulid di kaya may 5 kami diya ka wheelchair mo. Gani. Nagaulat. Sakya sa pinabulid. Wala guro man anticipate sang iba na guro nga mo nang problema sila. Unlike sa inyo da nga tinagtuon gid kamo yung sakto mo. Sakto ko sir. Sige, Tiway kita da. Nakalesson lang mo kasi sa barangay na problema mo. Kaya mo sila kung hindi ka makakuha leksyon, hindi mo man matunan. Ang problema. Correct na. Kaya nabalaan naman ang problema sa mga barangay. Sabihin, ayaw naman din yung amon yung sistema. Gani, no? Hopefully, matapos sa post na kag
Actually, hindi na malaabtan gabi, pero I doubt lang iti 24 kami kapuro ka na nagsurex mo. Gani, ti ambot lang kung mabosan pa ng inyo na, pero ti tapuson yun Ay, yung hindi. bigyan sining adlaw, no? Tapuso ko na Kalagi nagsurex amo nang kung pwede lang. magsunod, amo nang tinion nga 150 ang makasulod sa gym, dasig man lang na 2,000 plus man lang inyo mo. Oo, dasig dasig lang na na. nagsurex ah. Tapos smooth man ang release ay way mandamo problema. Away na. Kaya kung mabirufay mo na di ang mga shop beneficiaries, pagkapot po sa kasyerya, tagtana tayo kwarta. Nami gani magpungkod sa likod. Kag magpadiwal. Ayo di purma. Pagkakuha, padiwal ka dayon bla. Isa ka libo. Ilang buot mo kali kung mag-tiner ka sa sulod. Uy, magbuhay. Ipapictures na, pakita nilang anom kapanida, tapos makuyab pala sa tubang mo do sa ano bla. Gani man, lanat na matatabla, ko sila kay para man sa ila. Oh, gani. Manti, okay na tala. Salamat, kid. Ay, thank you, Giti. Ayo di purma. Ay, kita da. Ay, oo. Ano ning pasag kotse man? Ate na file na ni kaso Axorex. Ang suspitsado kay tiamo ni siyang nakuhaan bali siyang kuan bala siyang kwarta nga 7,500. Kag ang cellphone naging kuha isa kay Mr. Binson amo ni ang tagiya sang T-Max naging kuhaan niya kay puka yang kristal. Kaya Mars kay nakita sa sang ato sa nga barangay Tanod sa barangay Panokor kag dito gin-endorse ni siya sa station number 93 ni Police Lieutenant Julito Pastrana ng hepe sa station number 9 na sige namang adda sige namang agagin para nila ang kaso nga robbery kontra sa sining suspitsado nga nakuhaan sa sining kwarta kag cellphone nga gin kuha ni sa sasakyan nga gin buka ang kristal ni Mr. Binson. Una daw sa buong inquest ito po, baka nga po mga investigador o political suspect ng complainant at susubong sa na Hall of Justice. So hopefully within this morning ma-file itong kaso. Why na sir, ibang pang record ni ang suspect sir? Base sa record na mundong tagina, naging verify man sa ating hero, at Iwara, wala pa man yun sa record action ulit. However, ang inisa na identify ang ayatik ng personality. Dahil rin sa permi dati ka tambay-tambay sa Bilyaran, tapos sa Agimay sa obra sa may South Bacolod General Hospital, at ayatik likod, galing ko na hindi sa kagwantat, ang obra mo na nagalit ka. So gusto siguro mga mapos ng obra, so nag-try ka nga mag-engage naman sa mga illegal na bagay, so yung malag ka nagaktan siguro tayo. Oo. Sa Lieutenant Del Capasulan ng Hepe sa Police Station number 9. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Manuel report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office, Action Radio, Philippine Standard Time, launa 18 ng aton oras. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatsyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tinguaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Action Radio Bacolod.
Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
aksyon ninyo mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Mga Banak, bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo sa sining bahin, mapag-goodbye na kita. Sa nagpamangkot kay Mary Hell Machong, wala biyahe ang taxi buwas. Wala biyahe dari sa Bacolod, Isikyo. Sa probinsya, Gisikyo, effective buwas. Mga kaksyon. Sige, standby na sa masunod nga programang This is My Life. Igasunod sa dili ginamang madugay upod gi-aksyon Welma Sugaton. Sa kinandan, ako ang inyo ka-aksyon sa kanginan aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,